kauturan sa siningation, magapadayon kita sa pagpamalandong sangkulong sa Ginoo, kagan aton pagatun-an subong makita sa ikaduhang Pedro halin sa 1 tubtob sa 17. Kagini kabahin sang Bible naghambal na nungod sa ikaduha nga pagbalik sang aton manuluwas nga si Ginoong Hesus. Pero tungod kay malawig ini nga chapter, 2 Peter chapter 3 verses 1 pakadto gid sa 17, ang aton himuon amo ang pagkuha pick up sa mga verses nga aton lamang nga kinahanglanon. Kagakon pagabasahon ang halin sa 2 pagkadto sa 4 nga nagasiling, luyag ko nga dondrumo ninyo ang mga ginasiling sang balaan nga mga propita sang una, kag ang sugo nga ginhatag sa inyo sang mga apostoles gikan sa Ginoo kag aton manuluwas. Una sa tanan, dapat ninyo dumdumon nga sa katapusan nga mga inadlaw may magapakita nga mga tao nga ang ila kabuhi ginagamhan sang ila mga kaugalingon. Magayaguta sila sa inyo kag magasiling, wala bala siya magsaad sa pagkari? Karon diin na bala siya? Ang amon mga ginikanan nagkalamatay na, kag amo man gihapon ang kahimtangan sang tanan nga mga butang halin pagit sang pagtugas sang kalibutan. Kag magalukso kita sa 8 nga nagasiling, mga hinigugma ko, hindi ninyo pagkalimti ining isa kabutang. Para sa Ginoo, wala sang kinatuhay ang isa ka adlaw o kon ang isa ka libo ka tuig. Para sa iya, ining duha parehas lang. Ang Ginoo hindi uyaya sa pagtuman sang iya ginasaad, suno sa ginahuna-huna sang iban. Sa baylo, mapainlubon siya sa inyo. Kay hindi siya luyag nga bisan isa sa inyo malaglag, kundi luyag niya nga magbiya kamo sang inyo mga sala. Pero ang adlaw sang Ginoo magaabot subong sang isa kamakawat. Ini amo ang pulong sang Ginoo, kagaton matanawon ang mga kaundan sini nga makuhaan naton sang leksyon kag ma-apply naton sa aton mga kabuhi samtang nagakabuhi kita sa sining kalibutan. Importante ang pagtuo na nungod sang ikaduha nga pagbalik ni Kristo, kag kung ikaw nag-attend permi sang Sunday School sa simbahan, madugay na ninimo nabatian kag nibaloan nga mga kamatuoran. Kabangdanan nga ko ng isa ka manughambal, manugwali, magawali na nuod sang ikaduha nga pagbalik ni Kristo, daw wala na kita sang gana nga magpamati, kaya nga ito na nauna, nabatian naman na nakon, halin pa sang una tub-tub subong. Pero aton dundoon nga ang pulong sang Ginoo amo ini ang pagkaon sang aton kalag. Ang aton lawas nga kinahanglan sa pagkaon 3 kabisi sa isa ka adlaw, pamahaw, panyaga kag panyapon, kag kun kaysa mga alas 10 sa aga, may harap pang snack pagkahapon, mga alas 3, may harap pang snack nga ginahatag naton,
Kaya kung isipon naton ang pagkaon sa aton lawas mga kalimagit kabisis sa isa ka adlaw. Amo man sini ang pulong sa Dios. Aton ini ginabalik-balik kay pagkaon ini sang aton kalag. Kag kung aton ini balik-balikon, malabas, ma-refresh ang aton kaugalingon sa mga natudlo sang Dios sa aton ilabi na gid ang iya nga ikadua nga pagbalik sa sini kalibutan. Importante ini sa sini nga dag-on kay kadamo na gid sa mga problemas nga aton mabatian kung nagbasa kita sa newspapers, kung magpamati kita over the radio kag sa TV, may mga balita nga aton mabatian nga daw nagakahadlo kita kag inig mga butang ginabatyag naton nga si Kristo dali na lang gid magbalik sa sini nga kalibutan. Kung tun-an naton ang Bible halin sa Mateo pakadto sa Revelation sa New Testament, makita gid nimo pirmi kag mabasahan nimo nga si Kristo ginatudlo gid sa aton sa madamo nga bahin sa balaan nga kasulatan nga siya magabalik liwat sa sini nga kalibutan. Kag tanaw naton ang pila ka bilog. Hindi naton ini maubos tanan, pero tandugo naman naton ang jutay bahin lamang nga nagatudlo sa aton sang kamatuoran nga si Kristo magabalik gid liwat. Una sa tanan, tanaw naton ang John chapter 14 verses 1 pakadto sa 3. Ini ginhambal ni Kristo. Sinong ginhambalan niya? Ang iyang mga apostles, ang iyang mga disciples, ginhambalan niya. Ang silin ni Kristo sa ila amo ini, hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa amay, salig man kamo sa akon. Siling ni Jesus Christ, niya sa balay sang akon amay, may madamo nga hulot. Kung hindi ini matuod, tani, hindi ako magsugid sini sa inyo. Tanawa ang siling niya. Siling ni Kristo, magauna ako kag magaaman sang hulot dito sa langit para sa inyo. Kag siling ni Jesus Christ, tapos sina, magabalik ako liwat. Amo nang saad niya. Si Kristo mismo nagsaad sa iyang mga disciples. Magabalik ako liwat, siling ni Jesus Christ, kuhaon akon kamo, agod nga kun diin ako, didto man kamo. Sulito na kon, si Kristo amo ang naghambal sini. Kagaton ginapatihan 100% nga si Jesus Christ wala nagabutig kung ano ang iyang ginahambal insakto. Kag tungod kay naghambal sa sini nga bagabalik sa liwat aton patihan kag tuuhan ang ginahambal niya nga may nagakaigo nga tion nga siya magabalik liwat sa sini nga kalibutan. Luwas sina kung tanaw naman nimo ang Acts chapter 1 verses 9 pakadto sa 11, amo naman ini ginhambal sang angels sa mga apostoles. Sa tungation si Jesus Christ nagpakighambal sa iya mga followers. Silin ni Jesus Christ sa ila, pabilin lamang kamo dire sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang balaan nga espiritu, kay pag-abot sang balaan nga espiritu, himuon nakon kamo, silin ni Jesus Christ, nga magawali sa bilog nga kalibutan. Kag samtang nagapakighambal si Kristo sa iya mga apostoles, ang duwa ka anghel sang Ginoo,
nagtindog kay sa siningation si Kristo ginhakwat sang panganod balik dito sa langit. Wa niya daw balon bala nga naglupad pagkadto sa langit. Ang iban nga manunulat sini nagasiling nga itong panganod nga nagkuha sa iya pagkadto balik sa langit, hindi to panganod kundi mga anghel ato sang Dios nga sobra kadamo kagang pananaw sang iya mga apostoles nga daw panganod nga nagkuha sa iya. Pero nagasali sila tangla dito sa ibabaw, nagamat-amat layo, nagagamay na lang ang pananaw nila kay Jesus Christ nga nagkaya balik dito sa langit. Gulpiada, may duwa ka tao. Siling sa Bible, may duwa ka tao nga nagtindog sa luyo ni Kristo kag naghambal sa ila. Siling sang duwa ka tao, mga taga Galilea, amo ini ang mga disciples ni Jesus Christ, nga ang nagsagi kamo tangla dito sa ibabaw. Inang Kristo nga ginkuha kag nagkaya balik sa langit, sila niya magabalik liwat sa diri sa duta. Katulad sang inyo nakita nga nagkayab siya. Ining duwa ka tawo ginahambal sang Bible, anghel sang Ginoo nga nagpakighambal sa ila. Anong hambal sa anghel? Siling sang anghel, si Kristo magabalik liwat sa sininga kalibutan. So, ang anghel sulugoon ina sang Dios sa langit. So nagapati kita 100% nga wala simpag pang duha-duha nga anghel wala nagabutig kundi nagahambal siya sang matuod nga si Kristo magabalik gidliwat sa sininga kalibutan. Luwas sina kung padayonon naton pagtuon ng Bible sa 1 Thessalonians chapter 4 verses 15 down to 18, nagahambal naman diri si San Pablo. Si San Pablo siniya naghambal kagin sulat niya ini dito sa mga Kristohanon sa Tesalonica. Anong siling ni San Pablo? Siling San Pablo sa ila, hindi ka mo magpangasubo sang inyo mga hinigugma nga nagkalapatay na una sa inyo. Kag siling ni San Pablo sa ila mo ini, nga may tion nga si Kristo magabalik liwat, kag samtang si Kristo dito sa panganod. Siling ni San Pablo, ang tanan nga nagkalapatay, nga may pagtuo kay Kristo, mabanhaw, kag magasugat dito kay Kristo sa panganod. Magabalik liwat si Kristo sa pagbanhaw sang tanan nga nagkalamatay nga may pagtuo dira kay Kristo. Kang nagpadayon San Pablo sa paghambal sa subong sini nga ang tanan nga mga buhi pa sa tion nga magabalik si Kristo sa gulpiada lamang, isa ka pamisok lang. Ang tanan nga mga buhi ilisan ang iyang lawas, ang lawas nga hindi na madonot. Kag ang tanan nga nagkalapatay nga may pagtuo, kag ang tanan ng mga buhi nga nagatuo kay Kristo, magasugata kay Kristo dito sa panganod, kag dalon sila dito tanan sa langit. Kag siling ni San Pablo, okay, maglinipayay kamo sa sininga mga pulong, kay ang tanan nga nagkalapatay kag ang mga buhi pa, ilisan ang ilang lawas, ang lawas nga hindi madonot, then magapakig-upod kita dito kay Kristo sa langit sa wala sing katapusan. We will be together with Jesus Christ in heaven eternally. Amo na ang ginhambal. So may tatlo ka kamaturan nga akong ginmitlang.
Si Kristo mismo naghambal nga magabalik sa luwat. Ang anghel sang Dios naghambal nga si Kristo magabalik liwat. Si San Pablo ang maisog nga manugwali sa iya panahon naghambal sa mga Kristohanon nga si Kristo magabalik liwat sa sininga kalibutan. So aton ini saligan nga mga pulong kay ini nga mga persona nga naghambal nga si Kristo magabalik liwat, masaligan kag wala sila nagabutig. So amo nang saad sang Ginoo sa aton nga napagkit sa balaan nga kasulatan nga dapat naton tuuhan kag saligan ina nga mga pulong. Okay. Ang aton problema amo nga gusto gid naton tani mabalaan kon san ogid mabalik si Kristo. What I mean amo ini nga ang gusto sa mga tao subong nga san ogid nga tuig, ano nga bulan, ano nga pitsa. Okay ato ni na tanawon subong kay nagkadamo-damo nga mga pagtulunan, kagkadamo sa mga nangatudlo nga daw hindi naton kayo maintindihan ang aton niya himuon subong kung ano ang ginatudlo sang Bible sa aton, hindi kung ano ang ginahambal sa mga tao. Mga kautoran, kung ang akon igahambal sa inyo subong, hindi suno sa ginahambal sang Bible, hindi kamo magpati sa akon. Sunda lang ang ginatudlo sang Bible. Katulad kay San Pedro siyang panahon, naghambal siya sa mga leaders, kabalo ka ang silinya San Pedro, sundo nakon ang Diyos, labaw sa ginahambal sang mga tao. I would rather obey God than man. So ang aton tanawon subong, ano ba gid ang ginahambal sang Bible sa aton? Hindi nga, ano ba lang ginahambal ni Pastor Lagulaw? Hindi ko interesado maghambal kung ano nabatian ko. Pero interesado ko sa paghambal sa inyo sang kamatuoran kung ano ang ginahambal sang Bible sa aton. Okay. Ang Diyos sa Mateo chapter 24 pakadto sa 25. Ang duha ka chapters wala ta sing panahon sa pag-examine sining tanan. Pero akon lang ihambal sa inyo, hatagan ta kamo assignment sa inyong kaugalingon nga pagtuon sang Bible. Basaha ang Mateo 24 chapter 24 kag 25. Kay dira makita naton ang mga palatandaan, signs nga ato na nabatian halin sa ang una tubtob subong. Okay, sa malipot nga panahon ginhambal sa Mateo 24 kag 25 nga sa wala pa magbalik si Kristo, amo ni mga palatandaan, may ara nga gira pag ilinaway sang pungsod batok sa isa ka pungsod. Natabo na ara na halin sang una ang away, ang gira ara na. Kung sa aton pa wala makulang ang Diyos sa paghambal sa aton. Kay halin siyang una may gira, asa subong may gira mangyapon. Pero sa niya amo na yung palatandaan, isa sang mga palatandaan. Ikadua, may mag-aabot nga linog. Mga linog halin pa na sang una, hasta subong nagalinog pa. So ang Diyos nagapukaw sa aton. Wala siya makulang sa pagpahanumdom sa aton. Kay mag-aabot ini mga butang sa wala pa siya magkari. Kag nag-abot na ni damo na nga linog na agyanta. Inatayog na halin sa Pilipinas, pakadto sa Japan, China, kag iban nga bahin sa kalibutan, nag-abot ang linog. So hindi na kita magpaabot nga may linog, nag-abot na gani permi ang linog.
Kagan siling sa Bible, may ara nga gutom. Halin sa una may tigulutom, tob-tob subong. Ilabi na gid sa aton panahon subong, diri sa Pilipinas, tungod sang COVID, kag tungod sang gira dito sa iban nga bahin sang kalibutan, apektado kita diri, nagbudlay na gid ang aton pagpangabuhi. Ang gobyerno nagapangita sing paagi paano nga buligan ang mga driver sang salakyan kay puwerte ka mahal sang gasolina, kag iban pa nato nga mga kauturan nga Pilipino. Nabudlayan na gid kita sang aton pagpangabuhi. Siling sang Bible may tigulutom. Halin pa sang una, tob-tob subong mayara na. Ang Diyos, sige-sige ang iyang pahanumdom sa aton. Gina-remind niya kita nga ining mga butang magkalatabo samtang nagapaabot kita sa iya sa wala pa magbalik siya sa sininga kalibutan. Kag may ara pagid ngay nasiling magalaw tao ang mga butigon nga propita. Ang mga propita sa Old Testament, amo na sila ang ginagamit sang Dios sa paghambal sa mga taong Israelinon sang mensahe halin sa Dios. Kung maghambal kita nga propeta pamatyag naton, inang magapakot kung anong palaaboton, hindi. Ang tanan nga mga tao sa Old Testament, tob-tob subong, nga nagapaalinton sang pulong sang Ginoo sa iban nga mga katawhan, makabig ikaw kag ako nga propeta sang Dios, kay man kita ang nagadulong sang mensahe sang Ginoo sa mga tao. Pero anong matabo? Siling sang Bible, may magaabot nga piki nga propeta. Ang ilang ginatudlo, hindi kung ano ang ginatudlo sang Bible, kundi ang ilang ginatudlo kung ano ang maabot sa ilang utok nga wala nagasinanto, amo na ang ilang ginatudlo sa mga tao. Kag panawag sina sang Bible, magaabot ang piki nga propeta. Okay, mga Pilipino do hindi gid maulhi sina. Kadamo na siguro sa nabatian ninyo, kag nabatian naman akon, nga sa iban nga bahin sa aton pungsod, Pilipinas, mayara na nga mga piki nga propeta, nga naghambal na nga sila si Kristo. Sila ang anak sang Dios nga kinpadala sang Amay. Kag ang ideya amoy ni, siling nila si Kristo sang diri sa duta, wala matapos ang iyang obra, kay ginlansang siya sa cross. Tungod kay wala matapos ang iyang obra, ang iyang mission sa pagluwas sa mga tao, ang ilang ginapakita nga sugpunan nila kag tapuson nila ang ginobra ni Kristo nga wala matapos. Balingag ina, kay man sang si Kristo sang diri pa sa duta, wala siya nagbalik sa langit kung wala niya matuman ang mission nga kinpahimo sang Amay sa iya. Kabangdanan sang didto na si Kristo sa cross, nagasinggit siya, tapos na. Sang nagpangamuyo si Kristo diri sa duta, ang iyang pangamuyo sa Amay, niya Amay natapos na. Ang tanan nga likoton nga gitugyan sang Amay sa iya, natapos na niya. Kabangdanan nga nagbalik siya sa langit, kag wala sing bisan sino nga tao nga naghahambal sing kamatuoran nga nagkari siya, kay tapuson niya ang ginsugdan ni Kristo nga wala sing matapos. Madamo siling sang Bible nga mga piki nga propeta nga magaabot sa sini nga kalibutan sa wala pa ang second coming. So anong himuon naton? Agod nga hindi kita magtalang, tun-an naton ang Bible. Kung ano ang ginatudlo sang Bible sa aton,
amo na ang aton sundon. Labaw sa ginatudlo sa mga tao nga wala nagasinanto sa ginatudlo sang balaan na kasulatan sa aton. So hindi gid kita magtalang, encourage naton ang aton kaugalingon. Padayono naton pagtuon kung anong ginatudlo sa Bible sa aton. Kay kalhadlokan ini, kay daan na ini ginhambal nga may madamo nga mga piki nga propeta nga magapatalang sa aton nga mga tao. Pero sigurado nga hindi kita magtalang kung kita mismo sa aton kaugalingon magtuon kung ano ang ginatudlo sang Ginoo sa aton paagi siyang mga pulong nga ginbili niya sa aton agod nga aton pagatunan. So nagatag siya sang mga palatandaan nga siya magabalik. Pero hindi nga palatandaan nag-abot na, kag nag-aabot man tub-tub subong, ina nagatudlo sa aton nga ang Dios wala magkulang sa pagpahanumdom sa aton nga siya dali na lang magabalik sa sining nga kalibutan. Pero akon ginhambal kaina, kay kitang mga tao daw gusto ginaton nga mabalaan ang pizza kung saan-o. Okay? Tanaw naton ang balaan na kasulatan nga nagatudlo sa aton. Kay kung kaysa daw mabatyagan naton, kay kadamo sang aton mabatian nga nagasiling nga wala simbisan isa nga makahibalo kung saan-o magabalik si Kristo. Sala ina, may ara gid nga nakahibalo kung saan-o magabalik si Kristo. Talupang do naton karon ang mga ginatudlo sang Dios sa aton. Sa ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 10. Nagasiling siya dire, pero ang adlaw sang Ginoo magaabot subong sang isa kamakawat. Okay, ang ginhambal dre hindi nga si Kristo magakari subong nga kawatan. Wala siya naghambal sina, kundi magakari si Kristo katulad sang isa kamakawat nga ang kawatan hindi magpahibalo sa tagbalay nga makadto kuda kay kawaton kung imo nga kwarta. Hindi siya magpahibalo. Si Kristo amo man sina wala ginhambal sang Bible kung ano nga pizza, kung ano nga tuig, kung ano nga bulan. Okay? Aton parisan dire ang ginhambal sang Bible sa Mateo kapitulo 24 versikulo 36. Talupang do naton ang ginhambal sang Bible. 24 sa Mateo 36 nagasiling, ugaling kon san-o maabot ina nga adlaw kag takna, wala gid sing may makahibalo. Bisan pa ang mga anghel sa langit, o kon ang anak sa aton pa si Kristo, kundi ang amay lang. Okay? Pamangkot, may nakahibalo bala kung saan o mabalik si Kristo? Anong sabat nimo? Siling sang Bible, bisan pa ang anghel, wala kabalo. Bisan pa ang anak, wala kabalo. Bisan pa ang mga pastor, wala kabalo kung ano nga tuig, kung ano nga pizza. Pero may isa nga nakaibalo. Anong siling sang Bible nimo? Kundi ang amay lang. Kung sa aton pa ang amay nakahibalo kung saan o mabalik si Kristo. Hindi tao, hindi anghel ang nakahibalo, kundi ang amay mismo. Kung pamangkot, may ara bala nga nakahibalo ang sabat? Oo, may nakabalo kung saan o mabalik si Kristo. Ang nakabalo ang amay, siling sang Bible.
So ang amay nakahibalo kung saan o mabalik diri si Kristo. Pero tanaw naton ang natudlo sa Bible, agod nga hindi kita magtalang, may mga bagay sikrito bala. May mga sikrito nga ang Diyos lang nakahibalo nga wala niya ginapaalinton sa mga tao. Kung tanaw nimo ang Deuteronomy chapter 29 verse 29, ginsiling dila nga may sikrito nga bagay nga para lang iya sa Ginoo, bilong sa Dios. Sikrito nga iya lang sang Dios, kag wala niya ginapaalinton sa tao. So ang Dios nakahibalo kung saan o mabalik diri si Kristo, galing wala lang niya ginpaalinton sa aton. Kung saan o si Kristo magabalik diri sa duta, pero balaan iya sang Dios nga magabalik gid si Kristo. Kita lang iya ang wala kay balo, kay man wala ina ginpahibalo sa aton, kay sikrito lang ina sang Ginoo sa iyang kaugalingon. Okay, kung magsiling kita nga ti sikrito lang niya sang Dios, dondomon gid naton nga ang kaalam sang Dios labaw kay sa aton. Mas nakahibalo ang Dios kung ano ang maayo sa aton. Kita wala sing ego nga hibalo kung anong maayo sa aton kaugalingon. Pero ang Ginoo sa iyang kaalam, nakahibalo siya kung ano ang maayo para sa aton. So para sa Dios, labing maayo nga hindi niya pag ipahibalo kung saan o si Kristo magabalik liwat sa sininga kalibutan. Sa akon pamatyag, ang logic behind sini nga kamatuoran amo ini. Kung ipahibalo sang Dios sa aton nga si Kristo magabalik sa sininga tuig, ang aton himuon nga mga tao amo sini. Maalagad na lang ko sa Dios kung bali isa na lang kabulan kag mag-abot si Kristo. Samtang dugay pa mag-abot si Kristo, gamiton lang nakon anay ang akon kaugalingon. Kung ano ang gusto ko, kung ano nga sala himuon ko, galing kung dali na lang magbalik si Kristo, amo na maalagad na ko sa Dios. Kag ang kabubuton kag plano iya sang Dios amo ini, nga kita nga mga tao halin sa pagkatao naton sining kalibutan, dapat kita mag-alagad, magsimba kag magkabuhi sa matarong kalamutan sa tubangan sa Ginoo. Hindi kay maalagad na lang kita sa Dios kun bali isa na lang kasimana nga mag-abot si Kristo. So ang Dios nga maalam, wala magpahibalo sang pizza sa aton, kag ang ginatudlo sa aton amo ni preparar kamo sa inyong kagalingon. Magkabuhi kamo sang Dios nga pagkabuhi. Magkabuhi kamo sang balaan nga sahi sang pagkabuhi. Samtang nagapaabot kamo sang adlaw ni Kristo nga magabalik siya sa sining kalibutan. Amo na ang plano. Pero kita ya interesado gid kung ano nga bulan kag ano nga pizza, kaya nga puno na amo nga malagad na lang ta si Ginoo kon daw dali na lang mabalik si Kristo. So ang Dios nga maalam, sulito na kon wala maghatag sang insakto nga pizza, kag insikrito niya ini kay man mas nakahibalo siya kung ano ang maayo sa aton. Subo nga mga tao nga tinugas ang Dios kag ginbutang sa sining matahom nga kalibutan. Okay. Ang siling iya sang Ginoo sa aton, sinya wala sini kabalo ang amay lang. Amo ne kabalo, sikrito ini isang Dios,
Kaya ang Diyos maalam, kaya naikabalaw siya, kung ano ang maayo para sa aton. Pero mga kautoran, amo ini, nga ang tanan, ara ang schedule sa kamot sang Diyos. Aton bantayan nga sang si Kristo diri sa duta, ang tanan nga ginahimo ni Kristo suno sa schedule sang iamay sa langit. Wala nagahimo si Kristo sa hilikoton diri sa duta nga hindi suno sa schedule sang Dios mismo. Kagamuman na niya ginahimo niya sa second coming. Tanaw naton. Sang pagkatao ni Kristo sa sining kalibutan, suno sa schedule sang Dios, hindi abansi, hindi nga kabos ang schedule. Ang siling sang Bible sa Galacia kapitulo 4 versikulo 4 nagsiling, sang nagakaigo nga tion, husto nga tion, si Kristo nagpakatao sa sining nga kalibutan. Ano abansi? Ano kabos? Hindi. Sa husto nga tion, nag-abot si Kristo sa sining kalibutan, suno sa schedule sang Ginoo. Sang si Kristo naghatag voluntaryo siyang kabuhi sa paghalad dito sa cross, siyang kamatayon sa insakto man nga tion. Sa John chapter 7 verse 30 kag sa John 8 verse 20 naghambal diri nga madamo na nga bisis nga si Kristo dakpon sang mga kaaway niya, mga Hudiyo, mga leaders, mga Parisiyo nga gusto magdakop kay Kristo, agod nga ilansang siya sa cross. Pero ang siling sang Bible, wala sila makadakop kag naglansang kay Kristo dito sa cross, kay wala pa mag-abot ang iyang tion. Ginadakop-dakop nila si Kristo, pero wala niya madakop kay man may schedule. Ngayon sakto nga si Kristo voluntaryo nga magpadakop kag magpalansang didto sa cross. So bisan pa ang kamatayon ni Kristo suno sa schedule sang Dios sa insakto nga panahon. Kag pagkabanhaw ni Kristo suno man sa schedule sang Ginoo, pagbalik niya didto sa langit suno sa schedule ina sang Dios nga ginhatag ang iyang pagkabanhaw. Now, kung amo sina nga ang tanan nga hulag ni Kristo diri sa duta suno sa schedule sa husto nga panahon, then makasiling man kita nga sa ikaduhang pagbalik ni Kristo suno sa schedule sang Dios, suno sa insakto nga panahon. Sa nagakaigo nga panahon, si Kristo magabalik liwat sa sininga kalibutan. Hindi suno sa imo kag akon gusto, kundi suno sa kabubuton sang Dios. Kabangdanan nga nagsiling siya nga si Kristo magabalik, nga wala gid sing nakahibalo, si Kristo ina suno sa plano, kabubuton kag schedule sang Dios kung saan o siya magabalik sa sining kalibutan. Okay. Ari pagid ang mga pulo nga dapat naton talupandon. Sa versikulo 3 pakadto sa 4 sang 2 Peter chapter 3 nagahambal siya sa aton. Kay man ang mga tao nagasiling, silang niti nagsaad man ang Dios nga magbalik. Way man gyapon ang amon mga ginikanan, ang amon mga lolo nagkalapatay na, amo man gyapon ng kalibutan, wala man sing natabo. Ilang pamatiyag ti siguro
nalipat na lang to na Ginoo, nawili na lang to sa langit, hindi na to magbalik di sa dota. Ang siling siyang Bible sa aton, ginbasa ko ini kay na, siling siyang Bible, ang 1,000 ka tuig, bali lang na 1 ka adlaw sa Ginoo. Verse 8. Ang 1,000, bali lang siling niya 1 ka adlaw na. Ti kon pagbalik ni Kristo dito sa langit, halin di sa duta, mga 2,000 na katuig, kon amo ni ang pag-isip sang Dios, bali lang 2 ka adlaw. Siling kay no, bago lang ka doon, dual pa gani ka adlaw pag balik ko di sa langit. So, ang isip sang Ginoo sang tinuig, siling sang tao, perti na kadugay, wayban gyapon magbalik. Siling kay no, 2 pa lang ka adlaw na pagbalik ko di sa langit. Kaya ang isip niya, ang 1,000 ti, bali lang 1 ka adlaw, ti kung 2 na kalibo, halin pagbalik niya sa langit, ti, bali pa lang 2 ka adlaw. Ang pag-isip sa Diyos, siya bago palong kuda, ang aton niya, ti, perti na kadugay. Lain ang huna-huna sang Diyos kaysa aton. Ang huna-huna sang Diyos, mas mataas kag maalam ang Diyos kaysa aton, kabangdanan nga mas nakahibalo siya bisan pag-isip sang tinuig ang Ginoo mas nakahibalo sang insakto kaysa aton. Ang sunod nga ginhambal sang Bible sa aton amo ini ang rason, amo ini ang logic behind sa sini nga ang wala siya gyapon nagbalik. Ang siling sang Bible, ang Diyos nagapailob, nagapasinsya, nga hindi siya gusto nga may isa nga malaglag, kundi ang tanan maghinolsol sang ilang mga sala, agod nga maangkon nila ang kapatawaran, kag ang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo na ang rason nga ang Diyos tubtob subong wala nagbalik kay nagapasinsya siya. Ang pamangkot amo ini mga utod, kung si Kristo balik subong, handa ka na bala, gintalikda na bala nimo ang imong sala, kagin surrender mo na bala ang bugos nimo nga kabuhi dira sa Ginoo. Kung wala, then ginapaabot pa ikaw sang Diyos. Grabe ang pasensya niya. Ginatulok niya kung ano ang kayuhan sa mga tao. Kay hindi tani gusto ang Diyos nga may isa ka tao nga malaglag dito sa linaw sang kalayo nga amo ang impyerno. So ang Diyos hindi nga daw ginapatumbayaan lang niya. Nga daw wala na siya magana balik diri sa duta. Ang iya ginatanaw, amo ang imo kag akon kaluwasan. Nagapasinsya siya, tob-tob subong, agod nga kita magapanumbalik siya pagi sa paghinulsol sang aton mga sala. Manang pulo nga paghinulsol kung aton initan-ahon maayo, kada adlaw nga kita nagapakasala, nagapalayo kita nga nagapalayo sa Dios. Pagkabuas makasala ako, nagapalayo kino tubtob sa 1 ka semana, 1 ka bulan, malayo na gid ako sa Dios. Kung maghinulsol kita, biyaan nato ng sala kag magbalik kita sa Ginoo. So true repentance is turning away from sin, then balik sa Dios. Amo ina ang paghinulsol. Ginapaabot sang Dios nga biyaan nato ng sala kag magbalik kita sa iya, isurrender nato ang aton mga kabuhi sa iya, tuohan kag batono naton siya. Madamo pa nga mga katawhan nga nakita sang Dios kag ginapaabot niya nga kitang tanan magbalik sa iya, sa wala pa siya dire magbalik sa sini nga kalibutan
sa paghukom sa tanan nga mga katawhan. So samtang nagapaabot kita sa Dios, hindi kita magsiling nga kadugay man sa Ginoo. Wala pa siya nagbalik. Ang aton himuon amo nga kita magkabuhi suno sa plano sa kabubuton sa Ginoo samtang nagapaabot kita sa inyang pagbalik liwat sa sini nga kalibutan. Sa 6 kag 7, wala na kita si panahon sa pagbasa siya, akon lamang ihambal para makuha naton ang bilog. Ang Bible nagatudlo sa aton, verses 6 kag 7 sa 2 Peter chapter 3. May duwa ka paghukom nga ginhimo kag paghimuon sang Dios sa kalibutan. Sang una, siling sang Bible, ginhukman niya ang duta paagi sa tubig. Hindi bala ang Dios panahon ni Noe. Nakita niya ang mga tao nga naghimo sa mga sala. Wala na nagadumdum sa Dios. Nagkinalipay sila, nagainom sila, nagapalamana, nagapalangasawa, nagbinata, kagailang kabuhi, sila lang amo nagamanage, suno silang kabubuton, kag nalipat na lang sila sa Ginoo. Kagang siling sa Bible sa Genesis, ang Dios nagpangasubo sa pagtulok sang kahimtang sa mga tao, gimpili niya si Noe, naghimo sang arka, kag gintinluan ang sang Dios ang kalibutan paagi sa tubig. Gintinluan, ginhukman niya paagi sa tubig, amo na ang anaw nga ginhimo sang Ginoo. So gintinluan ang kalibutan nga mahigko paagi sa tubig. Ang tanan nga may kabuhi nga wala na sulod sa barko o kon arka ni Noe, nagkalapatay tanan. Pero ang Bible nagpadayon sa pagtudlo nga ang kalibutan iyang tinluan hindi na sa tubig, hindi na anaw, kundi paagi na sa kalayo. Sunugon niya ang kalibutan, amo ning paghukom nga palaabuton pa. Ang anaw iya nag-agi na to, amo tong pagtinlo niya sang kalibutan. Karon niya sa palaabuton, tinloan niya ang kalibutan paagi sa pagsunog sa kalayo. Kaginatudlo sang Bible, ang tanan ngayaray sini kalibutan, matunaw siya. Matunaw siya. Ti paano ang tao? Okay? Ang tao, na-meet lang nakon kay ina, nga pagbalik ni Kristo sa panganod, ang tanan na nagkalaluwas iyang kuwaon. Kung matunaw na ni nga kalibutan, nga duta nga atong ginaistaran, ang tanan iya nga na-rapture na to, ato na to sa Dios. Hindi kaladlokan para sa nagkalaluwas. Kay ginkuha na sila sa Ginoo. Okay. Ang kalibutan, tinluan sang Dios paagi sa kalayo. Sunugon niya, matunaw ang tanan. Tilawan ni mo libat pag tuon ng Bible, ilabi na gate sa sining verses nga akong gimit lang. Hindi naton pagbutangan sa dalako nga problema ang aton kabuhi. Kay man, kung sikan kaming gani, future ina, damo ang mga kabudlayan ang aton atubangon. Pero amo naton sini. Nagsaad ang Dios nga may bag-o nga langit, kag may bag-o nga duta, kag bag-o nga syudad. Ang Jerusalem nga na pirmi ginamit lang sa Bible, daan na ina nga syudad, malaot na ina nga syudad, bag-o na ina sang Dios, may bag-o nga langit, kag may bag-o nga duta. Nga ang nagmit lang ako kay ina nga tunawon ang duta, kag ang kahuaan, tunawon ina sang Dios.
Kay mo na mo ni natabo sa aton kalibutan. Oh. Sang ang tao nahulog sa sala, ginpakamalaot sang Dios ang duta. Okay? Sulito na kon. Sang ang tao nahulog sa sala dito sa Garden sang Eden, ginpakamalaot sang Dios ang duta. Gin-curse sang Ginoo ang duta. Tanawa wala. Ang siling sang Dios sa manog nga nagtintar si Satanas amo nang manog. Siling sang Dios kay Satanas, sa tanan nga sapat sa kalibutan, ikaw lang ang sapat nga magasaog, wala sang tiil, masaog ka silot ina sa imo, kag ang imong baba mapuno sang yabok kay man nakasaog ikaw sa duta. Anong siling sang Dios sa babae? Sang tapos nga ang kalibutan o kon ang mga tao nakasala. Siling sang Dios sa babae sa aton una nga nanay, si Eva. Siling sa Ginoo, tungod kay ginkaon nimo ang bunga sang kahoy nga ginasiling nakon, hindi mo pagkaonon, kutob karon, sugod karon, sa imong pagbusong kag pagbata, magaantos ikaw sang kasakit. So pamangkuta ang mga babae nga nakaagi bata kung anong pamatyag nila sang pagbata sila. Mayara bala nga babae nga nagbata nga naga yuhom-yuhom gid kay kanami sang pamatyag niya. Wala, ginhambal na ina sang Dios bilang silot kay nakasala sa tubangan sang Ginoo. Anong siling sang Dios sa lalaki? Siling sang Dios amo ini, sa bunga sang imong balhas magakaon ikaw, pangabudlayan mo gid, pabalhasan mo gid todo-todo, kag isa pa ikaw makakaon sang pagkaon. Siling sang Dios, ang duta magatubo ang mga hilamon nga may mga tunok. Okay? Ang duta hindi na maghatag sang maayong produkto. Tuduhan gid nimo anay arado. Pabalhasan mo pagid anay. Agod nga ang duta makahatag sa imo sang maayo nga bunga. Okay. Ginpakamalaot sang Dios astang duta. Hindi na ang duta makahatag sang maayo nga produkto. So anong himuon sang Ginoo? Kay man apektado astang duta sang sala sang mga tao. Siling niya, tinloan niya ang duta, sunugo niya ang duta, ibalik niya ang maayo. So may bagong langit kawaan, kag bangong duta. Ang duta nga gin-curse, gid pakamalaot, tinluan sang Dios pagi sa kalayo. Then, siling sa Bible, may bagong langit, kag may bagong duta. Agud nga ang tao, makaistar sa nagakaigo, kag makapangaboy, suno sa plano sang Ginoo. Kag may bagong nga syudad, hindi inang Jerusalem, daan na inang nga syudad. Pagabutangan sang Dios ang bagong duta, sang bag-o nga syudad nga amo ang Jerusalem, kag inaya hindi na syudad sang mga Israelinon, syudad na ina sang tanan nga nagkalaluwas, nagtuo kag nagbaton kay Kristo. May bag-ong langit, may bag-ong duta, kag may bag-o nga syudad. Ang problema naton, kag diri na kon itakop amo ini, ti kung may bagong langit kag may bagong duta, sino ang may starto sa langit kag sino yang may starto sa duta? May mga ideya sa mga tao nga medyo manami man ideya. Sila nila siguro ang may starto sa langit ang mga anghel Siling naman siyang iba ng mga tao na hindi siguro. Ang mga Israelinhon kay kadugo sila ni Jesus Christ, amo na tong may star sa langit.
ang mga hintil iya nga hindi Hudiyo nga nagkaluluwas ti diri na isa sa dota kay ti bag-o naman nga dota mo daw langit naman kuno kay ti bag-o na. Mayo man ang huna-huna sa mga tao nga mo sina. Pero dalon ta kamo sa huna-huna nga nasulat iya sa Bible. Kay kung magpalagpat lang kita mayo kung malagpatan. Tik on hindi abi kundi sala ng aton mga ginahuna-huna nga siling naton daw maayo man tani. Amo na yang siling sa Bible. Hindi kita magproblema kung sino may status langit kag hindi man kita magproblema kung sino may status sa duta. Ang siling iya sang Dios sa aton amo ini. Kung diin ako siling ni Kristo, dito man kamo. Kung dito si Kristo sa langit, dito man kita. Kung si Kristo diri sa duta, diri man kita. Kayang saad, kung diin ako, dito man kamo. So tuohan naton kag patihan kung anong ginhambal ni Kristo sa aton. Hindi kita magproblema kung sino may starto sa langit, kag sino may start sa duta. Patihan lang naton ang silin ni Kristo. Kundiin siya, dito man kita. Ining tanan, ihatag sang Diyos kay masig. Kamanunubli kita upod kay Kristo. Panunublion ini sang tanan nga mga Kristohanon. Ang langit palanublion sang iyang mga kanakan nga nagkalaluwas. Ang bag-ong dota palanublion ini sang iya makanakan kabandanan nga nagsiling siya. Okay, kung diin ako, dito man ka. Inaamo ang sandiga naton kag tuuhan nga mga kamatuoran. Pero ang labing importante amo ini, sa wala pa magbalik si Kristo sa sining kalibutan, dapat nga handa ikaw sa iyang pagbalik. Sino ang tao nga preparado sa balik ni Kristo? Ang tao nga preparado kag handa na sa pagbalik ni Kristo, amo ini ang tao nga nagtuo kag nakabaton kay Kristo sulod sa iyang nga tagipusoon. Kung nanhimo ina, ikaw kag kita amo ang tao nga handa bisan sano magabalik si Kristo sa sining nga kalibutan. Mga kautoran, madamo gid nga salamat.